Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broad. Kamusta naman sa itong mga pinalangga nga mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan, kag-welcome sa unang adlaw sa bulan sang paghigugma. Pebrero 1 tuig 2021, Happy Chinese New Year o Happy Lunar Chinese New Year. Ano ko na sila nila? Kung hey fe choy, may ara pagid na isa mo, may kyong hi wat chai, damo na siya. But anyway, isa lang ang buot silingon sina. Di ba la? Isa lang ang buot silingon sina tanan. Happy Lunar Chinese New Year. Ano gani isubong? Water tiger, diba? Sa aton ay dira mga kauturan, sa aton dira mga palangga nga mga tagpalamati. Ang aton pagpangamusta na sa inyo una sa tanan, kamusta ho ni Tita Wilma kun bala maayong aton pamatyagan dira. Ano nga pamatyagan? Kun bala na busog ka mo sa inyo paniyaga kaina. Nga kaina daw, yung uti mga isa ka oras pa man lang sobra, lapit duha ka oras ang nakaligad, di ba? Satisfied sa paniyaga o kun kulang? O kung ano ang inyo ginsaluan. Ano sudaan nyo da paniyaga si Tawe, way kahingabot. Way kahingabot si Tawe sang palaniagahon, dito halin sa akon, pero pag-abot ko diri may selebrasyon. Paamo ka na. May selebrasyon tungod my birthday party, of course, na. So, happy birthday una-una sa isa namon diri naman kaanak, ha? Sa amon isa kaanak na sa uluban sa iya sini kaadlawan karon nga adlaw. Isang nagligan makasiling pa kita sa isa namon kadalaginding. Apang subong isa na kailoy. Happy birthday Inday Miles Robles de Leon. Ha? But anyway, okay lang na Tita Wilma. Sa akin mga palangga ng mga tagpalamati updanay kita tubtub teknala stress. Dariya sa This Is My Life. Martes nga edisyon, pagi sa inyo mga radio. 684 kHz. Diba sa inyo mga lulubagan? Magayuhom ako sa akin mga senior citizen kaya nga gina-imagine ko sila. Gina-imagine ko sila kung bala, paano dira? Paamo ka na? Paano dira? Kagbala happy man ang inyo sineya. Adlaw halin kay na sang aga, kay daw kanami balahaw. Kanami sang adlaw. Kay manami ang pagbutlak ni Haring Adlaw nga nagahatag na naman sa aton masanag. Masanag nga kalibutan kay ina kag nakahatag dugang enerhiya sa aton tagsa iya kalawas. Di kundi dumanami kay nga aga pa kamo nagdagon-dagon kag nagpainit dira. Kundi guwa ang balhas, lipay ang tanan, di bala? Yes. Kag pagkatapos kung magwa ganing balhas mo, adaw matiyag mo do hindi man matapos ang inoras bilog nga adlaw sang hulag, kung anong matigayon mo nga mga hilikoton sa sulod sing panimalay, and of course sa inyo tag sa responsibilidad dira. Pero sa gihapon sa nambal ni Tito Will, magamusta lang ang inyo sinipag paniyaga, kag kamusta ang aton dira mga palangga nga ara lang da sa inyo tupad. Ang mga young ones naton, okay lang ang pamartiyag. Yes, kinahanglan gid, no? Gani relax lang ka modera. Sa mga naman Tita Wilma, sa mga nagaupo naman sa aton online paagi sa Facebook page ang Action Radio Bacolod. Yes, ara kita upod man live, ara sila sa aton sa chat room. Nag-send sang ila sini mga greetings. Yes, basahon tayo karon. And of course, iban pa ninyo dira karon nga mga opinion sa aton man i-share sa inyo sa sini nga hapon plus pagid
Tita Wilma na sa aton ano ina oo sa aton man mga sa mga mapalabot ninyo inga mga mensahe sa inyo man mga palangga di ba kinahanglan malang himuoy na ito ina. And of course dito sa amon Facebook page ada man direng mga updated report from sign on to sign off sang amon sini news center upod mind ang mga reports flash report mga breaking news sang amon sini mga field reporters, mga dalagkuman nga mga balita, bala nga nagalupok. Paaw mo kay na. Pwede man ka mo makabisita sa amon sini nga website. Ada dira na tipon ang mga dalagko nga mga balita 24 hours. Kag mabasahan man ninyo, oy may ara dira, I know, Transistor Radio. Click nyo lang, mabatian kag maupod man ninyo si Tito Wilma. Log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pero pwede man tagyapon maka-optimize sa YouTube. Basta namin ng inyong internet access, di ba? Basta naming internet access, ara kita iya mag-opdanay man. Tubtub-tak na stress. Pero sa mga may cellphone dira, kag nagasiling tawi do kabudlay, gid kami nga makita kag makaupod kami sa imo live ari lang kami sa among radyo pero may cellphone kami may hotline kita no adang eton sa ni text hotline inyo mga messages inyo man may kung may panaman ko tanon kamo sa akon ma-share sa inyo man karon nga hapon padala nyo lang sa eton text hotline na 0963-757-0874 again 0963-757-0874. Gani, okay lang kita, kag okay man kamodera. Again, sa liwat sa itong mga palangga, ang mga tagpalamati, antes man i-share ni Tito Wilma karon nga hapon kung ino mga updates nga itong mahagtag sa inyo, ano mensahe sa itong presidente para karon nga adlaw nga kahiwatan, kay ti karon iya nga adlaw is holiday. Ang arada sa ilang mga puloy, ano po nga mga kabataan, bilog na naman ng pamilya, kay ti public and private companies, di ba lamang, mga wala trabaho, magluwas lang sa kinahanglanon, kang iban nga double time, yes, okay lang na sa inyo din ang mga ginaubrahan, go lang, take it easy, relax, kag i-observe ginito ng mga health protocols, padayon, sa gihapon nga itong pagpakigaway sa sining pandemic. So far, sige-sige man ang mga vaccination sa ating mga vaccination sites. Kinanglan lang gina sa mga malls, kinanglan nyo siyempre magka-online registration gid ka mo, di ba? Kinahanglan ka magkanto. Pero try ninyo ang mga pa-booster na naga-booster shots na ka mo. Sa mga nagapa-booster shots dati, congratulations. Sa iban nga nagahikaos pa, pareho kay Tita Wilma kag magahulat pa sa gusto nga tion. Updated kita. Basta nakakompleto ta the first and second doses. Pasalamat gid kita nga aton ina nahimo protection man sa aton lawas. Pero sa nasiling ni Tita Wilma, hindi kita sa gihapon gani masilinga hindi na ako matapikan sina kay nakapabakuna na ko itawi yan nakaduhay na kuya okay hindi ang paghalong sa gihapon ay ton himuon kay ang pagpabakuna protection lamang naton hala sulit-sulit Tita Wilma sulit-sulit kag hindi gid man kumuguntat sa pagsulit-sulit sina kay kuliton gid kamo ni Tita Wilma adlaw-adlaw para nga ang kakulit ni Tita Wilma among magkapahinumdum sa inyo sa paghalong inyo mga face mask suggestion naton i-double naton gani kung pwede pa lang kung magwa kita ilabi na kung ang iyo katuan damo tawo na kag siyempre may balon ka ako bisan gamay lang na siya na gamay lang bultangan sang alcohol ara lang na sa kung kisa sa aton bulsa kung kisa ti daw bugoy-bugoy man damo na ti kung may ginabitbit ka dira ibutang para in kaso por kaso may kuuton ka bila kag ibubo sa imo palad ti kung may spray di ba la kag ballpen kay basi kung may permahan ka mo or may sulaton ka mo nami gid siya kung may kaugalingon ka mga ballpen sa inyo dira kaugalingon ay nga mga anak ko sige pero sudaan nyo da panyaga man hambal na gid ko share man bi ang inyo ginsaluhan dira
mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte, I think, no, para karon iyang adlaw na sa nahambal man ni Tita Wilma na ano mensahe ya Tita Wilma kay ina na ni Presidente Rodrigo Duterte ay wala gid siya kalusot gali kay wala ko to connection sa sulod, no. Ang reaction ni Presidente Rodrigo Duterte para iya sa karon nga adlaw nga selebrasyon para sa mga Filipinos. Ay no, Tita Wilma, ang hambal sang aton presidente. Ano, sila niya, ang wish lang gid ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga mga Filipino, sila niya, good fortune and strength. Na, muna niya mensahe na ginhambal gid na syempre, okay, nang lantagid man, kang magpakabakod kita dugang nga kusog. Siling niya ha, sa aton presidente ha, my warmest greetings to the entire Filipino nation and the Chinese community in the Philippines as we celebrate China's New Year. Yeah, siling niya, this year of the water tiger is hoped, paglaom sa gihapon, to bring us good fortune, maghatag sa ito nga sang maay nga swerte kag renewed strength panibag-o naton nga kusog kabakod as we recover from the COVID-19 samtang kita nagapaninguha nga makatibawas malampuwasan naton ining COVID-19 pandemic kag iban pagid nga mga paghangkat nga nag-abot sa iton kabuhi nga ginatakos gid na sa presidente ang aton tagsa na kakaugalingon ilabi na sa aton iya pungsod Pilipinas. Di mo naman lang ng kinanglanon ginaton na kinanglan gid naton ang magpakabakod. Siling pa niya, welcome the new year with hope. Nabiabihong naton ang panibagong tuig nga may paglaom. Kag aton gitin awon dugang nga mga oportunidad para sa pagtubo ni naman sang aton sining ekonomiya parte kag kabuganaan iya sa bagong tuig kag kabay siling niya nga mangin instrumento inisang katawhayan kag kalinong harmoniya kag kaalwan para sa tanan ang hambal sang aton sa ni presidente sining niya mabuhay and King He Watch High amo nang pagpanaw sa presidente sa bugos iya nga Pilipinas. Kung lang taon amugin man na iya ang paghatag sang presidente hindi kay Tutoy James Tutoy JM gala kay kagina wala ako connection but anyway okay lang na siya Tutoy JM na okay lang na siya kaya na ya Tito Wilma na okay, as so saliwat sa iton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa iton man mga kaaksyon, sa iton sini mga kauturan nga mga Chinoy, mga Chinese Filipinos. Di kung watch high man para sa inyo tanan. Kag enjoy. Ano inyo yung mga preparasyon? Mostly ang aton mga kauturan nga mga Chinese Filipinos nagselebrar gyud. Naka-share man tada gamay last Saturday sa mga pampaswerte diraya. Kag aring na namian ko pagidho Tita Wilma na inabalang batian nyo man na guro ang balita na sa edad, kung ito anay 100, makalabot ka 1 century is 100 years, di ba la? Ari iya kayo, nagdugang naman mo, ito anay edad ka 100, may 100,000 ka. Subong niya, araw ginaprubahan na sang, may dubo nga panalgan sang Kongreso sa third and final reading na ang hagna nga sa diin magahatag sang 1 milyon ka pesos sa Pinoy Centenarian, buod sa isa ka Filipino nga edad shin o kon inang nagalabot sa 101 years old, pila 1 million pesos. Ti nagdaog ang butong pila sa 193 nagpabor, wala gid sing nagpamatok, kag wala man sing nag-abstain. Nga nagpabakod sa House Bill 10
647. So, isa na inakalay. Mga senior citizen, tandaan nyo, basi makalabot, hindi lang basi tawi, basta makalabot ka sa 100 years kay centenarian, di ba? Centenarians o Pinoy centenarians na, okay, 100 years old. 101 years old, may 1 million pesos ka. De, katuyuan niya sa among nga layi or hagna nga nang mangin layi na hulat na lang na pero ni Presidente Rodrigo Duterte na nga mahaytagan sang cash gift nga 1 million pesos mismo sa ila birthday ng mga Pinoy nga nagalabot sang o kung magalabot sa 101-year-old na magluwas man dira mahaytagan man sang felicitation letter halin sa presidente sang aton pungsod ang mga maswerte nga Pinoy centenarian. Ang mga Pinoy naman nga magalabot sa halaka o ara na. Felicitate, ara na. Ang mga Pinoy naman nga magalabot sa 80 o kung 80, 85, 90, kag 95 anyos, makabaton kamo sang 25,000 pesos magluwas pagid sa felicitation letter halin sa presidente. Nasaan man sa among nga hagna nga ang National Commission of Senior Citizens, ang ahensya sa gobyerno nga nagadumala o kung nagapalakat sa paghatag sang 1 million o kung magapalakat sang 1 million pesos nga cash gifts. So, hulat-hulat mga 80 ha? 80 to 95 years old, may ara ka mo gali 25,000 pesos. Masiling sila. Tawi hambal, malang na wala, mantupa, abiting uhai, anabi ninyo nga kagtuan ang commission or ang inyo dira ang Office of the Senior Citizen o kung sa inyo man, federasyon sa inyong lugar sa mga senior citizen, ipamangkot ina kagklaruhon kay basi pa man lang makabaton man kamo. Hindi kasi nila subong, di ba, may ara na 10,000 pesos ang mga 85 years old and above. Di ba mo na, sa wala ka pa nag 100, hibaluon ta na pamangkuton ta kay Tita Wilma, miyembro na ari pa lang ko kapanugod pa lang ko. Na, ako na senior citizen ako, di ba? Nag-16 na ta, December 1, nag-16 na ta, paano ka bala? Tawa, lingaw-lingaw, lang na sila. Pero tituod, good man, kinanglan, mga senior citizen, mga kabaro ko na, kinanglan hibaluon na to ang aton mga pribilehiyo kagang aton mga kinamatarong. Kay ti kinahanglan managtun ina mo, di bala? Yes, huugid no, hibaluon tagid ina. Okay, 1:59 Action Radio Philippine Standard Time. Ito na mga produkto sa Dr. Alfred's da. Basta
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita. Honest, Tita Wilma, sa itong sa ni mga ka-online din na, no? Sa itong mga ka-online, hi and hello, salamat gid sa inyo. Pagupod kay Tita Wilma man karon nga hapon. Ara lang kamo dira, ari man ako diri. Okay tawe, Abis, sino din ang mga nakaupod sa itong live? Ara kaupod sa itong live si, abara si Cheryl. Sir Melili Oligo. Wow, ara gid siya, no? Halinon tayo mga greetings basta sa babaw-babaw gitawi. Sir Melili Oligo, thumbs up. Thumbs up ka na. Hindi ka na magkadlaw. Hindi ka happy sa buong adlaw, ha? But anyway, sir, be happy always. Smile always. Kaya gano'n, gagapahubin. Di ba, sir? Yes. Thank you, good Sir Meleli Oligo. Yes, Margie Hemeroy. Margie Hemeroy, Cabrias, titawi mayong hapon, greet dabi palihog, nga akon amay, dira sa La Castellana, sa Agustin, I'm sorry, sa Agustina, mga sa La Castellana, may Agustina, damo ni siya, no? Sa La Castellana, sa Agustina, si RB Cabrias, always gina siya gapamati. Salamat gid na. Dira kay, sinong imo amay? Si Agustin, si RB Cabrias, ganita we. Ay na, man. In the Ronnery Hider Trava, good PM, Tita Wilma, manyaga ta, pinaksiw nga tilapia akong sudan. Tamyaw ko lang si Tatay Teddy. Wow, mayong hapon, Tatay Teddy, mayong hapon. Salamat gid na meet in, tilapia nga pinaksiw. Good niyan to we, please, damyaw, Ma'am Vanessa Star, kag Doc Mert Mayo, Chinky Dilag Donawala Mar, kag Alex Montesa from Sir Meleli Oligo. Ay, so, mayong hapon da, na? Narwin Sekmar, mayong hapon, Tita We. Lang, yes. Okay. Mga taga Block 17 sa Barangay Batagan, at tamyaw gid ni Narwin Sekmar, mayong hapon lang dira, na?
Okay, salamat lang. Shout out yan na. Live sa Barangay Kapitan Ramon, Silay City. Yes, maliliulig. Ara ka dahaw or sila lang to, ha? But anyway, Sir Mileli, salamat gida. Jassy Ryan Kaliso, panyaga ta Tita We, pinaksiw nga bulaw sudan. Ko wala Paris nga utan. Pamo ka na bala. Hindi, Jassy Ryan, I'm sorry, ha? Good afternoon, salamat na, na siya. Tito Wilms, maayo ka pa sa sininga hapon. Patamyaw lang ko da sa mga listeners mo sa Binalbagan, sa Isla San Pedro, Senday, Randy, Dagul, Dolyosa, Eduardo, Eddie, Lirio, Istong, Lirio, Jomar Sardon, kag White, Bandiola, mayong hapon lang dira. Inde Riza Tricia, Mamilya Pilyado, mayong hapon, Tita Wilma, paamo ka na. Baila mo mayong hapon na. Julie Militado Patrimonio, good afternoon to we. Watching from Singkang, ginagreet ko lang si Zuzel Ann Villas. A blessed birthday to you. Happy birthday, Zuzel Ann. Kay Kurt Nathaniel Delatori, good PM, Tita we. Monitor lang sa Purok Duluna na Sianda Guba, Central Maaw. Salamat, Gid. Dire sa Purok Dulunan, Sianda Guba, Central Maaw. Mayong hapon. Okay, Victor Gulaga, Tita Welms, mayo ka pa sa sininga hapon. Abogin paliwat mo, again resend niya. Okay, done ko na ina, sir. Thank you, Gid. Rachel Fulgencio Susana, mayong hapon. Tita Wilma, thumbs up. Okay, Sonorwin, mayong hapon. Regards lang kay Nanay Nilda sa maninay ko. Hi po, Ate Wilma, pa-shoutout po. Garcido family. Sa mga Garcido family, dira mayong hapon. Alin kay Jobert. Athea Kim Eriman, good afternoon ta. Salamat gid sa imo inday, Athea Kim. Good PM Action Wilma. Ay ara ka pa. Adin ka na. I am watching Tamyaw ko lang Rosana Birao sa DNI Escalante. Dira sa DNI Escalante ginatamyaw si Rosana Birao ni Sir Rufino Eragabino from Handumanan. Good afternoon to ako senior na complete vaccine kay booster shot na ko. Abagag booster shot na ko. Congratulations, Ma'am Angela Gayundato Castillo. Angela or Angela. Wow ka nami sa ila. Kisha Divine Solomon. Hello, tita. Good afternoon. In the Virgil Pindahay, Tita We. Good afternoon. Present kami diri gihapon sa Marcelin Homes, Tita We. Stay healthy always and God bless you and your family, Tita We. Likewise, Ma'am. Tawe, si nanay, gali, kabay pa, nga madilaman. May ara daw, inquire ka mo bali sa ila sini asosasyon sa senior citizen. Gerald Gadudo, yes, number 1, thank you, Gid. Barangay Malingin, Bago City, watching live. Senior naman ako, ba Melvin Solidarios Apdo. Hambal niya. Ari kami sa Barangay Malingin sa Bago City, watching live. Niya, senior, amo na yung mga proud senior citizen, ha? Kisha Divine Solomon, tita, ang lola ko gali, pwede na siya, ka 84 years old na siya. Yes, no? Okay. Dulce or Dulce, Hardeo Pagkalingga. Good afternoon, Tawe. Laman nagyapon pagtupa, tita, sa mga seniors. Amo na ganing habal ni Tita We. Klaruhon naton ina. Kag pamangkot man kamo dira sa inyo, sa opisina sa mga seniors. Di ba may ara kita dira? Inang Office of the Senior Citizens sa sa Cabanwa. Sinong presidente ninyo, kag sinong in charge dira. Fernandez Eric, mayong hapon, Tita Wilma. Menamay Bonamay Dinoy. Hello, Tita. Good afternoon. Dira sa may Bangga Christian, mayong hapon. Tuto James. Yes, sa Ilananday. Mimi. Nara. Rona, mayong hapon. Kay Girom, kay Ruming. Enough lang na, anay. Ang iban karon ko naman balikan ang iban ninyo nga mga greetings, ha?
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya ginagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sunod, ang Mang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha. Action Radio Philippine Standard Time. Pasiplatan ko ang atong text hotline kay kadamo na sa ila masunggod naman ni sila karon mo. Hi Tita Wilma, binabati ko lang tatay na Jose or Josie Saragosa o kung tatay ni Josie Saragosa siguro na. Halin kay 94, sorry Tita We. Halin kay 9405. O tatay ni Josie Saragosa dira mayong hapon ba salamat gid. Monitor lang kami Tita Wilma, damo gid kami ga monitor sa imo programa. Rosario Cavalfin sa Hacienda Antulanga. Dira sa Hacienda Antulanga, mayong hapon may damo gid nga salamat sa inyo. Halin ina kay 0956. Hello, Tito We. Good PM. Pwede mo mag-greet advance Happy Valentine's Day, my loving husband, and the rest, my 2 kids. Greetings from Cecil Arcala, Sang Isabela, Negros Occidental. 6850, salamat gid. Tawe, good PM, please greet happy birthday kay Zandro Pura, sang Barangay San Isidro, Pontevedra, Negros Occidental. Thank you and more power, 0031. Madamo man nga salamat sa imo. Zandro, happy birthday. Paamo ko na bala. Tawe, good PM, greet ko lang friend ko sa Miagaw, nga si Catherine Langga. Love you, abaw. Ahalin ka 6642. Doon nami lang bala kabisan paano ginanggangga kabisan on air lang bala pa mo ka na bala. Mayong hapon kay Jeronimo Vergara Milay Manas ng Barangay Mabini Valladolid 0546. Salamat kid. Kag, pamo ka na. Okay lang na siya. Monitor lang kami diri Tita Wilma from Sumag, 2648. Salamat, kid. Okay.
Antes si Tita Wilma magbasa sa itong sulat karon nga hapon. Una sa tanan, ginapasalamatan ko anay ang mga nakapadala sa ilang mga entry. No? Sa inyong mga entry para sa itong promo sa Valentine's Day sa sininga bulan sa Pebrero. Ang Mi Amore. No? Kabalon man ka. Mi Amore or My love, masiling tabala, mga pinasahi ini, no? Nga mga laragway iya sang paghigugma. Na mga istorya ninyo. Pero may ara, may duha, may tatlo, nga duha tawe. Sa pagkalawig-lawig, gid anak, no? Sa pagkalawig-lawig, kid. So, nag-message man ako sa inyo. Buhin-buhin, i-plaster nyo lang sa maayo. Nabisan malipot, kunara, bala, maintindihan naton kang mabatyagan man sa nagapamati ang kaundan sa inyo sinisulat. Hindi na palawig-lawig, kundi sa kaundan kag sa dalagan sa inyo istorya, di ba? Okay, at padala ninyo diri sa This is My Life, no? Mi Amore, This is My Life. Para sa inyo mga entry. Tanan, open ini, no? Open ini kay tanan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Pwede gid maka-entra. Din ka man nga bahin sa kalibutan. Diri sa Bacolod magluwas, no? Probinsya sang Negros Occidental sa mga kaiping naton nga mga kaislanan. Bugos nga Pilipinas o kundi in ka man nga bahin sa kalibutan. Pwede ka gid makapadala sang imo istorya nasa imo sini paghigugma. Natungod sa paghigugma. Love, di ba? Lalaki man o kun babae. Pero kinahanglan nagaedad ikaw just si 8 anyos pa ibabaw. Amoy nang pwede lang makapakigbahin sa aton sa ni promo ang Mi Amore na kinanglan. Padala ninyo ang inyong sulat. Pwede ka mo makapadala. Iya nga, ipidulong ninyo diri sa estasyon sa Action Radio. Or ipadala ninyo. Pwede lang mabilin sa amon sinigarder. Kung wala si Tita Wilma, pwede lang, yes, mabaton. Ginagto nina. Or sa kung ano man nga digital platform. Especially sa Facebook, pwede man. Sa email ad. Pwede man, ihatag ko na sa inyo na pwede ninyo personal man idulong diri sa estasyon sa Action Radio na sa nambal na ni Tita Wilma. Ari lang kami sa Will Rose Building, corner Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Ari lang sa may barangay 9, na. Pwede man ninyo masend ang imo istorya sa official Facebook page na sang This is My Life. Ada may official Facebook page kita, ang account name Action Wilma Sugaton. Ano bala, i-search ninyo. Action yung AKSYON. Gidya nga istasyon sa Action Radio. Action Wilma Sugaton. Pwede ninyo dira masend. Kay mabaton man ina ni Tita We. Mabasahan man namon ina. No? Pwede man ninyo ma-email. Pwede ninyo ma-email sa Action Radio Bacolod News @gmail.com. Or personal man nga mapadala ninyong inyong mensahe kay Tita Wilma sa akong sini personal Facebook account, Wilma Antupina Sugaton. Diba? Sulat nyo lang sa papel, pwede na ina. No? Di syempre, kung type nyo lang kag-isend, pwede na gikamabanton ina ni Tita Wilma. Pero, kung let's say, abi, may ara ka mo alias or AKA, nga gingamit ninyo dira, ngalan kag lugar, ilakip nyo gidira iya sa idalom or before sa inyo letter ang inyo kompleto nga ngalan, inyo edad, inyo kompleto man nga address kag contact number. Okay? Amo lang na iya titawe ka sa simple, no? Amo lang na siya. Ang iba nagpadala kay nagsugod na nilawag last Saturday, di ba? So, nakapadala na sila. May ara man sa aton sa Facebook page, sa Action Wilma Sugaton. Sa akon man mismo personal. Sa email, may ara man. Kay Inday Miles, may nagpadala man. Yes, ara. Nabarto na iton. Pero himuan nyo sa mga malawigid ba lang sulat. Pwede, liputa lang. Kag magapili kami sa tanan ng mga entry, magapili kami sang mga magadaog. May ara kita tatlo ka grand prize winner. Magabayton 5,000 pesos ang pinakamatahom, 5,000 pesos, 3,000 pesos, kag 2,000 pesos. Kag may ara pagid kita pito ka mga consolation prize winner nga magabayton sang tag 500 pesos nga cash. Standby anay, mabasa na kita sang aton sulat para sa siniya nga hapon. Dear
Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton subong pagbabasahon nga sulat. Naglisin siya man kuno sa iya nga tawgon ko siya nga amoy na. Okay man lang kuno sa iya. Isa ka L, isa ka laun. Indariza, good afternoon. Salamat gid, no? Hindi ko lang pa-mention ang lugar ni Indariza, no? Kag ang iya sinimensahe sa This Is My Life na gasiling. Dear Tita Wilma, tawgalang ako kay Riza. 39 years old. Dalaga pa is subong, tungod man sa akon kasakuon sa akon trabaho. Hindi kami gamay ni siya nga negosyo, ma. Tita Wilma, gamay lang ang ginhalinan sinitanan. Galing tungod sang akon pagpaninguha kag kapisan. Napaamat-amat ko man siya dako, pero hindi gid nga dako-dako. Duwa gid ya kadako mo. Hindi gid siya dako-dako. Kag may ara ko ginbuksan nga branch, Tita Wilma, nga ang akon man manghod nga duha amo ang nagapalakat. Gina-monitor ko lang para nga bisan paano makabulig man ako sa ila. Sa tuon man, Tita Wilma, ginaako ko, kag wala ko ginakahuya. Wala gid ko naka-experience sang ginatawag nga boyfriend. Kag swear man ta, certified gid ko ya. May mga nagpangaluyag man sa akon. Pila ka bilog, kag damo man. Tihoy, kag mag more than one damo na na-indariza mo. Pero nangyan friendly lang ako sa ila. Kag salamat gid kay ginrespeto Manila ako. Ginatulod gani ako sang duha ko kautod nga magpamana na para may ara man ko akon gid nga mga bata nga amo ang magasalo salo mo no salo na sang akon savings sa akon kinabudlayan. Ginapulo pa mensar ko man, Tita Wilma, tungod lapit na ako mag-40, kag basi hindi na ako makabata pa. Abi mo may nagapangaluyag sa akon. 28 years old siya. Ako naman, maga 40 na, kag basi kon hindi na ako makabata pa. Wow. Aha. Pero Tita Wilma, daw kabuot man sa iyat tulukon. Siya si John. Si John, damo John bala sa kalibutan. Kami gani pala kabilog John na mundi, no? Mabuot siya kung tulukon. Responsable. Galing kay kadlayo gid sang amon age gap. Kung awon bila mga 10 years gid dito Ginaako ko may balatsagon man ko siya gid ya, na nga wala ko nabatsyagan sa iban nga nagpangaluyag sa akon. Tungod man sa sugyot-sugyot sang akon mga utod, nagapulo pa mensar man ako.
Kung balabatunon ko, kag magpamana ako. Nagsulod sa pensar ko, samtang nagapamati ako sa This Is My Life, mayuguro, pangayoon ko ang opinion ni Tita Wilma. Gani, Tita Wilma, dapat bala nga magpakasal ang isa ka babayi sa lalaki nga sobra-sobra ang iya edad kag kabata pa sa sang lalaki? Mamati lang gid kuya kung ano ang imo mahambal sa akong sitwasyon. Maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa Action Radio, labi na sa programa This Is My Life. Salamat, Riza. Okay, una-una sa imo, Riza, mayong hapon kag madamo gid nga salamat. Nagayuhom ako samtang nagabasa. Tandaan mo lang sa tutuon nga paghigugma, wala naman na ginatanaw iya ang pang-idaron, di ba? Na it doesn't matter kuno. Ang importante is love. Among nagahari sa balatyagon sang duha ka nagahigugma anay. Di ba? Kung pareho man lang kamo, ano pilat-pilat tong edad ni John? 28? 28, ikaw pila gani, ma 40 ikaw. Ay, tuod ginman mo. 30. Di lapit-lapit din. Iban na gani, sobra pa. Pero galing kay kung magsiling ba lang nga babae, ang magulang, ang pensar sang tao kadamo. No? Kadamo sa naghahampang sa pensar sang tao. Kung lalaking magulang daw, okay lang na niya, baho ang banay niya, ang palamanhon niya or ang banay niya, daw tataya or daw lolo niya na, or daw tito niya. Abi ninyo mga anak, especially sa imo Inday Riza, kung ano man ang mga mabatian mo iyang mga istorya o kung ano man ang mga komentos ng ibang nga tao, hindi mo na pag-ipensaron. No? Ang imo paminsaron, ang imo balatyagon, kag ang imo paminsaron, amo ang imo man palaaboton. Kaya nga nakita ko, concern ang imo mga utod sa imo. Kaya sa tutuod lang niya, laingid. Although may ara ka na mga hinablos, totoo na may ara ka mga hinablos nga mabatyagan mo ang ila concern, mabatyagan mo ang ila pagpalangga sa imo, mabatyagan mo nga daw hindi gid iban ang pagtatap nila sa pero mas manami gid nga ang imo iya kaugalingon nga unod kag dugo. May side comments man na bata mo gani kung kay sobrang di mo man ada mga amoy na no malain-lain nga mga reaction. Pero wala na iya Inderisa, wala na iya question. Kung pareho man lang kamo nga nagapalanggaan na, hindi bala? Sa itong mga palangga, mga tagpalamati, dabi, any reaction, hindi lang mga violent reaction, hindi na ito magpasulod sa mga negatibo, mga maayo lang kami kabuli kay Inderisa. Na? Kung pareho kamo nga nagahigugmaan na Inderisa, kamo nga duha ni Chan, magkasiling ko it doesn't matter. Na? Mabalaan mo man bala, kang mabatsyagan mo man bala, kung ano ang tuyo sang lalaki or babae sa imo, hindi sila nga, nangin maswerte ka sa imo iyang gamay nga negosyo nga imo man amat-amat nga sa imo napadako pero hindi gid man dako-dako pero naka-open ikaw branch no sa lugar sang imo utod nga nakabulig ka man bisan paano no hindi na importante nga mas may edad ka sang sa iya hindi ka man magsiling hindi ka na makabata di ba hindi ka na makabata totoo lang pero ani ka bala feeling ni Tita Wilma na ara ka na sa gusto man nga edad, sobra na gani. Matured ka na, no? Matured ka na may ibibalo. Although wala ka experience suno sa imo nga sa pag-boyfriend, di ba laki sa limola kapag hindi ka agi boyfriend. Mature ka na para makilala mong isa ka lalaki, mahibaluan mo nga isa siya ka responsable nga lalaki, mangin maayo siya kag responsable nga lalaki nga mangin katuwang mo sa imo pagpadayon sa pagpangabuhi kag sa pagpadayon sinang imo iya palangitan-an. Hindi na ya dako gid nga age gap ang 28 to 40 pila. 28 nga ma 40, butang tala lang 28 kag 40 be to 10, 12 years old, di ba? Hindi na.
why hindi na problema, hindi na masiling rason. Ngayon, hindi mo pagpasugtan ng kaugalingon mo nga magmalipayon. May sa pang-idaron nga 28 sa pang-idaron nga 28 kainchindi na siya, kabalo na siya, feeling ko, di ba? May ara siya husto nga paminsaron kag mangin responsable siya nga partner para sa imo. Kabalo ka gina maglantaw. Kag husto ka man inday Risa. Kag husto gid ka, kag husto man ang imo mga utod sa pagsilinga, kabudlay nga magtigulang ikaw nga laon. Kay magsiling tayo laon babae or lalaki mo, na. Kabudlay nga magtigulang ikaw nga isa ka laon, ilabi na gid nga may ginaasikaso ka pa nga pala mangitan-an dara, mas nami may katuwang ka. Kita ga i-break ang kaugalingon mo, di ba la? Kag may mag-aabot gidya sa imo kabuhi na kag maglabot man ang punto sa imo life nga magakinanglan ka sang katuwang na kag pagpalakat sinang imo gamay nga negosyo, nga tawo, nga lubos mo nga masaligan, importante na girl. Girl pa na iyan. Okay man na iya para kay Tita Wilma. Tanan kita alalangay. Tanan kita alilangay. Kung nagigong man ikaw, late na. Kaya nga, pareho, bilis ang iban natin ng mga kauturan nga matalupang Daniel. Hala, 35 na ko gali. Ay, hala, 40 na ko gali. Ay, diin ako. Anong achievement ko? Anong estado ko sa kabuhi? Di ba la? Matalupang dan mo ulihin na tungod nga nag-focus ka sa imo career. Nag-focus ka sa kung ano man nga mga bagay. Wala mo pagbalik ng kaugalingon mo nga someday maano ako iya. Mayo, kulang gali ang akon kabuhi. Sa sobra-sobra mo nga kapisan, tanan na angkon mo halos, masiling ka doara man ang tanan sa imo, no? Nga hindi ikaw malipayon. Ara ang tanan sa imo nga mga material nga bagay sa kalibutan, ang tanan nga ara sa kalibutan, pero wala ka kaugalingon nga pamilya. Nami gidya may pamilya kay nga nami gidya may mga challenges, di ba? Nami ang kabuhi nga may full of challenges. May ugtas may ugtas may kalipay as nang makalabot ka makaangkon ka po, di ba? Malipay ka man gihapon. Ay nga mga anak ka mo, hindi na go ginapamangkot mo si Tita Wilma sa nga iya sini opinion. Ako ya, oo. Atagi chance ang imo kaugalingon. Hindi ka magsiling hindi ka na magbusong, may chance pa realidad, no? Realidad ang ihambal ni Tita Wilma. Akong second cousin, pakiduha ko sa father's side ko. Naman na siya at the age of 40, kaya mo na tama sa ikabisi. Inchindiya lang iya sinitrabaho dito sa Gwa, sa iban nga pungsod. Aba, nakapamana, nakakilala siya Filipino man, nakakilala siya Filipino man, at naman na, ang worry primero, hindi siya magbuso. Ay, grabe gidya, prayer gidya. One, second year sang ila sa marriage, nagbusong siya. Siling niya, day okay pa na. Ay, okay kina. I-pray mo gid nga mangin maayo nga bata pagkagwa mangin healthy ang baby mo kay duwa man lang mo kay iban masiling sila mga premenopausal baby, di ba? May ara nga masiling sila nami nga bata pagkagwa mga premenopausal baby, may ara nga nagaano, may ara nga mga may diferensya, may ara nga mga maalam nga mga kabataan, but prayer is the best gidya. Pray lang. Pero ang ihatag gid ni Lord, batunon mo gid wholeheartedly. Subong pila ng bata, 9 years old na, lalaki, kag very happy sila nga mag-asawa. That's why hindi pa ganuguni. Subong palang subong. Ala, titawi, suguagin, hindi ka tituod man. Basi pa man lang niya maka-baby ka isa, ano pa na iya. Okay? And the reason na lang matugdan ni Tita Wilma kay kung kumubos, hindi naman ko karong ka-horoscope na. Alas 2:40 na nga daan. Okay, siling ganin in the virtual pindel. Siling tawi, kung pagbuot sang Ginoo nga sila nagid, why not?
Importante gahigugmaanay sila nga duha. Sakto na Tita We, age doesn't matter. Akong gani Tita We, 18 years old ako naman na, 31 years old ang ako na pamana. First and last pa siya, Tita We. Amugin man na sa kabuhi ko. Go, go, go lang, di ba, Tita We? Aba! Yes, Miss Birds, insakto ginaya. Kag happy ka pa kung ikaw ang first, ikaw ang last love sang lalaki. Amo na ko nung, pinaka the best couple mo, that a woman should be the last man of the man. Nansakto na? The woman should be the last man of a man. Amo ni pagkaslan niya. Kag ang babae naman, he is your first love, no? First love mo, amo pamana mo, happy. Ako titangi happy man, ti anong kay early pa siging kuha nila. Ay, mga anak. That's life anyway. Life must go on no matter what, di ba la? Kinahanglan lang gid. Alas 2:41, Action Radio Philippine Standard Time. Ay, dali lang kay ma-reaction pa diho. Tita Wilma, ugangan ko nga babae, kapamana gani, iya edad 65. Ang ikatatlo, ay ikatatlo ya edad 25 months, sa kulit. Sa ibi magalona, happy siya. 6353, salamat gid. O, di ba la? Siling naman ni 6850, ay okay lang na sender because love because love niya go on ka hingagaw kay may AIDS ka na. Hindi na problema. Siling naman ni 6850 on. Nabatian mo na? Nabatian mo na, Inday Riza. Gani, go and good luck. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante ng mga commercials. Life Extension Vitamin. Okay. Kalitanta na sila. Ay, di na doon na. Ay, sadya lang, no? Pero, ay man problema, di ba? Sa mga naka-online naton. Yes. Mami Elizabeth, hindi siling ni ni Sir Mileli Oligo, diri ko kagina nag-end. Vacation 1 week ko di titawe, amantiner Bisaya, manok. Wala di Sudan. Sudan, naman ako mo pamantineron, kaya nga Bisaya nga manok. Ay, sir, perti ka naman, kinekag, puwerting sustansya sina. May kapayas na nakagdahon katumbal. Naman luya kag na gani, tanglad. Okay, hindi ka balunggayan mo lang. Di wala, sir? Di nga ni adobuhon mo inang malamala nga medyo kahang-kahang. Ay, pwerte ka naman Sir Melili. Ginapalaway-laway mo lang kami diri. But anyway, thank you, good sir, na makapayuhom lang na sa ato ng ginapang share ninyo. Siling naman ni Ma'am Elizabeth Malak Kagamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe and take care always. God bless you. Likewise, ma'am. Blessed afternoon, Tito. Ari lang kami. Monitor adlaw-adlaw. Pa-shout out sa tatay ko, Edison Gonzalez Sr. Salamat, kid. Halini na kay Inday Mirazol Gonzalez Ternea. Tatay Edison Gonzalez Sr. Yes, ginatamyaw ikaw sang imo sini anak. Lester Ray Benitez, yes sir. Good afternoon, Tito We. Keep safe always and God bless. Kaalwan gini kay Sir Lester Ray. Thank you gid sa imo sini mga stars nga gin-send diri sa amon sa Action Radio. Especially diri sa aton sa This Is My Life. Good PM is Wilma Pitamyaw lang. Pwede ko on? Ano man? Hindi ko magets Janelo Santizino, no? Pwede ngayon ko hindi ko magets, sir. Pwede ngayon ko hindi ko maklaruhan, sir. Hindi ko magets ang thoughts ng imo siniginsen. Inday Christine Minias Villalobos, mayong hapon, Tito Wilma. Yes, salamat man. Kay Inday Homalumina, mayong hapon, Miss We. Ma'am Lani Heromiano, mayong hapon dito. Monitor from Barangay Buang Tapis. Kapis. Para naman siya. Barangay Hibuan Tapas Kapis. Salamat, gid. Keep safe always. Sa inyo mandira, Inday, Ma'am Lani. Jobert Garcido. Hi po, Ate Wilma. Pa-shoutout po sa family Garcido and to Salem. Mayong hapon lang da. Okay. Sa asawa ko ayaz sa May Katagi Benitez, kag saan na ko kay Aya Fire
Benitez, saling kay Sir Lester Ray. Aya, fire! Ginaano ka ni Papa mo, ginatamyaw pa mo ka na bala. Kasi asawa nga si Aya sa May. Sir Eddie Laos, good afternoon, Tito. We ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Okay, gid, salamat, gid, sir. Ay, salamat, gid, sa mga nag-like at nag-share, no, sa This Is My Life sa inyo, mga sir, mga ma'am. Thank you, gid. Ara man si Melvin Solidarios Abdo, na, kay Kisha Divine Solomon. Tita, ako gali pwede na, kay 84 years old na siya. Lola niya gali pwede. Nabasa ko na ni gali kay ina, na? Kay Victor Gulagat, na, dira sa mga binalwagan. Patamyaw lang ko na sa mga listeners mo sa binalbagan sa Isla San Pedro. Sanday, Randy Dagul Doliosa, Eduardo Edilerio, Istong Lerio, paamo kayo na bala? Jomar Sardon kag White Mandiola. Okay. Fernandez Eric, mayong hapon. Salamat man sa imo, okay. Kag dali lang gid balatawe, ha? Ari diri ho. Ara da sila gali o. Salamat gid. John Mark Peñalosa. Ara man gaupod sa ato ne. Good PM Action Ma'am Wilma. John Mark Peñalosa, mayong hapon. Salamat gid. Sir Alex Montesa, salamat gid and good afternoon, Sir Alex. Palihog na lang daw tamyaw sa mga aksyonista. Sinday Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo sa Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky de Langdon, sa Phoenix, Arizona, Ma'am Lily King, kag Sir Meleli Uligo. May damo nga salamat, tita. Yes, Sir Alex, may damo gid nga salamat. Ay raman si Miss Jane Candido, na Miss Jane Candido Hildore. Yes na baton ko, Miss Jane, ang imugin send kay Tita Wilma. Hi, brown out di sa amon. Brown out ako na sa ilat, pero naka-online ka. No? Hindi, Wilma Inocencio Cabarles, dire iya sa Isabela, salamat man. Kay Christian Julian Santillan, mayong hapon. Abaw, salamat, gid, ana. Kag sa kay papa mo, kag kay mama mo, pamilya Santillan, dira. Nelny, monitoring ko na si Inday, Nelny Realista. Kay tito niyo, Walter, everyday gid nga naga-monitor dira sa may kapiyan. Salamat gid. Inday Nelny, salamat man. Salamat gid sa inyo. Okay, relax lang. Ara man sa payungayong Renan, payungayong Renan, salamat gid. Okay. Di Laos, ara sila kung nagyapon ni Nanay Isabel, na? Okay, balikan talang ka mo pag may time ka ron. Thank you, kid.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami ginagaman nga apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann. Ay ho nga mga anak. Kay Ma'am Josephine Jusera and Jusera family, dira sa Camelot of Meadows, mayong hapon kag kay Miss Adoracion Rufin, Miss Namia kag Miss Fatima Salamna, mayong hapon kid. Kag salamat man mayong hapon dira kay
Romel kag kay Sir Ipe mong katar kay Miss Ma'am Jocelyn mong katar mayong hapon. Kaloy, mayong hapon lang dira. Sir Ipe, okay to pero makikita pa si Tawi sa inyo. Na? Alas 2:55 ay abaw, Ginoo ko. Ang ito na horoscope. Horoscope neton para iya karon nga adlaw Pebrero 1. Pero happy birthday Anay kay Inday Miles Robles de Leon. Inday Miles, happy birthday to you. Kag happy birthday man kay Maria Fe Haspe. Sa inyo nga nag-celebrate sa inyong birthday today, happy birthday ka mga malipayon nga mga kabataan, mga malipayon iya nga nag-celebrate sa inyong birthday today. God bless you more, na? Okay, kag stay healthy and stay safe always. Horoscope na, Tita Wilma. Okay. Una, kung na ito ang zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, amoy ni mga nataw Enero 20 tugtog Pebrero 18, Marilo Trevilla Catinoy, mayong hapon man. Yes, Sir Ray Baryoga, nag-greet ko na kag na on air ko ng imo sa networkings. Aquarius pamati. Ang ginaangkon mo nga inang mayara kabatasan nga nagakalingaw ang iban sa imo mo, na? Nagakalingaw sila sa imo sini maayo nga kinaugali ang imo kabuot kag ang imo man kaayo sa imong sig kapareho abi mo ay ina nga pamatasan mo maka-attract gid sang mga tawo nga mabinuligon man. Gani kung ikaw may negosyo, makaangkon ikaw sang maayo man nga break. So, meaning, kung matabuin na, increasing man ang imong income. Na? Kaya nga, magasunod-sunod man ang pag-abot sang grasya. 33, 46, 51 kag 15 ang mga masuwati mo nga numero. Mustard yellow is your lucky color. Ang mga Pisces naman, yes, Pisces, Pebrero 19 tugtog Marso 20. Pisces. Magluwas sa kwarta. Sunod sa imo horoscope, ang sobra man nimong ang sobra mo nga koneksyon sa imo bisyo, masiling ka blapor, tigid niya ang pagkayanggaw mo sa bisyo mo, amo ginang magabutong sa imo paidalom. Abi, kung ang focus mo ara na bag-uha ina, para nga mangin maayong dalagan sa kabuhi. Hindi paguyanging manggad mo, manggad, damo klase manggad, ha? Mas wati mo nga numero, Pisces 23, 49, 33, kag 12, cherry red is your lucky color. Ang mga Aries naman. Ang mga Aries, amo ini mga natao, Marso 21, tugtog Abril 19, may plano ka to work abroad. Sunod sa imo horoscope, hikutara ang imo mga dokumento para nga makatrabaho ikaw sa luwas. Pero hindi mo man pagpabayaan ng imo ikaayong lawas at di pa na sing maayo. Kag, kung pwede, na Aries, sunod sa imo horoscope, oy, likawi anay magsagad lagaw. Halungi ang imo lawas kag protection eh. Maswati mo nga mga numero 23, 36, 49, kag 15. Vanilla brown is your lucky color. Kadtuay na ito ang Taurus. Ang mga Taurus naman ini mga nitaw Abril 20 tugtog Mayo 20, abaw. Pasalamat ka gid kay matabo gid ang imo ginapaabot karon nga adlaw. Makitagan ina kay tumanan. Magluwas lang. Magluwas lang gid sa pag-abot sang may ara nga magaabot iya sa nga isa ka importante nga tawo sa kabuhi mo. Expectar ka sa iya, hindi siya mag-abot. Pero may ara iya nga mag-aabot nga daw unexpected para sa imo, pero mangin happy ka man. Taurus, 46, 12, kag 24, cyan blue is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, amo ini mga netaw Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Gemini, ang
imo produkto, kung ano man dirang imo mga ginabaligya, abi mo makakuha or makabaton ikaw sang mga maayo nga feedback angot dira. Gani hindi ka magkatingala kon baw do na mo orders mo haw. Nga mabaton, ha? Okay, go lang kag panami apagid ina. Maswerte mo nga numero Gemini 36 29 31 kag 14. Dollar Green is your lucky color. Impontol stress, ang aton anay, daligid lang ha, aton anay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. So, padayunon anay ni Tito Wilma ang dugang naton nga mga zodiac sign. Okay, Tito We, iyasuo. Di nakita ganito, are nakita sa Cancer. Sa mga Cancer. Ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, ang inyo horoscope Cancer, ay... sa mga single ni Guru na mga Cancer, ang ginatumod, ang imo ex, girl or boyfriend man, magpangabay sang second chance sa imo, no? So, ang mahambal lang gid sang imo horoscope sa imo kung nagapangabay gid man sang second chance, kung anong nabatyagan mo sunda. Sundun mo ang imo balatyagon, hindi ang dikta sang mga ara sa palibot mo. Oh, gets mo, Cancer? Mga maswerte mo nga mga numero. 43, 26, 39, kag 51. Tulip pink is your lucky color. Sa iluhan neto ng mga Leo. Ang mga Leo naman mo ni mga natao Hulyo 23 tubtubag gusto 22 abaw may ara bagay nga nagagamo sa pensar mo iya karon nga adlaw Leo o kung sa siniman nga siman may nagagamo sa pensar mo. Kung ano man ina pwede mo man ina i-open up kag mapangayos ang suwestyon sa mas ina ka-intindi sa imo sa sitwasyon. Yes, kinahanglan gid, no? Kinahanglan gid Leo. Okay? Hanan. Kag arigluhaman sa gilayon, ang kun ano man nga mga permiso nga kinahanglanon mo. Kung may negosyo ikaw, kung ano ang permit nga kinahanglanon mo dira, himo again, no? Kinahanglan i-process mo ina para wala ikaw sang problema. 23, 36, 49, kag 11 ang mga maswerte mo nga mga numero. Sa iluhan neton ang zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman, amo ini mga netawo ang mga Virgo, amo ining mga netawo Agosto 23, Tita We, no? Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Ada Virgo, focus ka, ari naman. Kung mapisan ka man anong tanong, focus ka daw. Ang hambal sa imo horoscope, mag-focus ka sa vegetable gardening para makaangkon ikaw sang healthy nga sudana. Kay palakaon ikaw sa mga meat. Siguro, Virgo, kinanglan nga mangin healthy naman ang imo kaunon. Ti una nga i-push mo man ang ginaplano mo nga negosyo. Pwede na kung mag-vegetable garden ka, mag-vegetable gardening ka, magka-income ka dira. Labi na kung may green thumb ka. Maswerte mo nga mga numero Virgo, 29, 13, 41, kag 35 sa Fire Blue is your lucky color. Yes, Libra, mga Libra, Setyembre 24, Oktubre 23,
Tandaan mo lang, Libra, ha? Ikaw iya mismo, amo ang master sa imo kaugalingon, ha? Maghalong ka man sa imo maghalong ka sa imo pensaron, kag maghalong ka man sa imo ihambal para hindi ka maka-offend sa imo isig kapareho. 46, 33, 52, kag 12, ruby red is your lucky color. Yes, Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Pangitaa ang maayo nga balatyagon para maangkon mo ang maayo man nga hitabo sa imo karon nga adlaw. Kag abi mo ma-attract mo bala ang isa man kahitabo nga makahatag kalipay sa imo karon nga adlaw. Ano ina discovery, Scorpio? 32, 36, 49, kag 53. Emerald green is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, taga-priority ang imo health. Kinanglan maging prioridad mo gid ang imo ikaayong lawas. Hindi ka mawili sa mga pagkaon nga later on, hala kahinulsulan mo. So, hinay-hinay kiyan. Mas wanti mo naman nga mga numero, Sagittarius, 33, 46, 21, kag 10. Your lucky color is satin white. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtubi nero Justin 9. Ay, Capricorn, hibaluang matudtuod mo nga na batyagan. Kag kinanglan maging honest ka. Bisan fake nga tawo ang imo maatubang karon nga adlaw. Be honest to yourself. 53, 46, 41, kag 12, mga maswerte mo nga mga numero. Lavender is your lucky color. So, nabatian nato nga itong tagsaman ka mga zodiac sign para sa itong horoscope iya karon nga adlaw. Una nga adlaw sa bulan sang Pebrero, tuig 2022. Again, kong hiway chay para sa inyo tanan at sa itong sini mga kautunan nga mga Filipino-Chinese. Okay? Tuto Ken Alonzagay, good afternoon. Ara nakahingabot. Na? Kag si Sir Armando Cabiles, salamat kid kag maayong hapon sa inyo. Si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Salamat gid sa inyo, tinan. Ang ito naman Bible verse of the day. Halin sa Romans chapter 13 verse 8. Let no debt remain outstanding except the continuing debt to love one another. For whoever loves others has fulfilled the law. Was na naman, standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. May damogin nga salamat. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang Dr.